Ari sa aton nga linya si Attorney Jomax Ortiz mga kaksyon. Yun aton niya sininga time sa mga gabi. Attorney, may gabi, welcome to Action Radio. Bacol Jackson Brian Morden. Mayong gabi, Action Bry, sa maukod naton da nga tagpalamati sang Action Radio, mayong gabi gid. Aha, Attorney Bao, pito kaadlaw ang nabilin kag judgment day na sa aton sinima kandidato. Pero ang campaign period should be on ano na lang 7 no, Saturday 7 pinaka last abi no. Attorney, sa habil-habil nga mga inadlaw bo may ginawa gyapon nga mga surveys that Bongbong Marcos still number 1 and secondary si Madam Leni Robredo, Manny Pacquiao, Moreno kag Lacson. Attorney, sa imo analysis and kabalo ko may mga sources ka man attorney, istorya kong kaisa sa mga mahilig ni sa attorney mga pick-up sa mga side street attorney mo. So damo ni siya halobilo nga mga tao. Sa imo pa na attorney, kumusta about the survey and ano situation ta sini? Actually, kung ginabasihan ta survey, why na ginmantay ibang basihan na Action Bry mo magluwas sa survey? Aha. Now, kung credible ang survey o kung hindi, only history can tell. We always go back to history. Okay? So ang survey nga ginatawag, nag-start na sa 1992, 1998, 2004, 2010, kag 2016. Ang mga credible lang gid nga naga-survey, amo ini ang pulse siya kag SWS survey. Ini ang SWS survey, una ini siya na napundar sa 1985. Okay? Ang ini ang pulse siya ulihin na lang. Okay, no? 1990 something like 1999. 99. Okay. Karon kung magbase lang kita Action Bry survey, it appears nga ang survey accurate. Bisan ano pa naton nga sugid nga siningta ang survey hindi accurate. But historically, ang survey correct, perfect ang survey mo. Aha, yes. Wala siya nagkalis. Buot silingon, ang final survey sa 1992 kay Ramos, ang SWS survey, perfect yun ang ilang pagpadason bisan ang mga presidente, ang mga presidentiables. Grabe, no? 1998, the only time Action Bry na daw hindi sa matawag natin nga very accurate ang sa 2004 between Gloria Macapagal Arroyo kag si Fernando Poe Jr. But then, ang final survey, nagagwa nga statistical tie sila. Maghamad nga statistical tie, both silingon, patas na sila. Lapit-lapit Just lang. like what happened sa 2016 nga survey sa vice presidential candidates, no? Between Bongbong Marcos and Leni Robredo. Again, sa vice president, statistical tie man. Meaning, it's either Bongbong will win the election or si Leni Robredo. Ang kaboda nga nagabansi si Leni Robredo by 250,000 plus lang. That's why gintawag ina nga statistical tie. Action Bry. Aha. Okay. So, Pero Action Bry, kung ibase mo da sa amo na nga history, it appears nga ang survey, both siyang SWS survey, kang policy siya, accurate, kang perfect, wala siyang kinalis. Wala siyang kinalis. The only nga wala siyang kinalis is ang survey sa laligad kay si Grace Po kag si Maruhas, matawag man naton nga kuan nga statistical tie. Although nga kung tanawon mo abansi to si Grace Po, no, gamay, pero considered na sila nga statistical tie. Kay tungod nga kung may diferensya na ilang kamot sa represent sa survey, statistical tie na, and that explains why ang survey nagasiling 3 or 4% plus or minus. So amo na siya ang margin of error ni Moda. That's why accurate man siya gyapon. So ini ang final survey nga ginatawag Action Bry sa 5 days to 6 days before na ina siya nagagwa before election. Okay? So karon ayhan may magwa pang survey. Ang akong gina-expectar sin Action Bry tomorrow, base may magwa naman sang very credible nga manug survey. Kag amo na siya ang ginatawag naton nga final survey. 3 or 4 may magwa na Action Bry, kag that will be the final survey. Ang resulta sang final survey is confirmed by the result of the election. Meaning, kung ang nagagwa dira si Bongbong Marcos
sa final survey, kung natuod din ang final survey na, that will be confirmed on the day of election. Meaning, Yes, correct. kung si Bongbong Marcos sa gyapon ang magdaog, Mhm. ina nga survey is very accurate because gin-confirm gani isang result sang eleksyon. Okay. Mhm. Amo ina action by ang nagkalatabo halin sa 1992 tub sang 2016. Mhm. In 2016, ang final survey, ang leading niya si Duterte gid. Kumo sa survey nagagwa nga si Duterte ang leading din confirm ina sang survey. Mhm. Okay? Mhm. So, ang result na-confirm sa survey. In short, hindi nga ang result din confirm sa survey, kundi ang survey, ang final survey, din confirm sa ang result sa eleksyon. Mhm. And that was the explanation from 1992 to 2016. So, who can now say na ang survey hindi accurate? Mhm. Ang iban, action by, nagasiling, na paano ka makakuha sa pulso sa pumloyo ng respondents mo sa survey, 2,400 man lang gani. Yes, Okay? yes. Mhm. Action by, kung nagatuon ikaw, abalo ka ini ang survey, science, hindi mo, this is not, hindi ni siya logic yung, no? Pinalagpat ka, hindi ni siya matawag naton nga English subject, hindi siya matawag naton nga social studies subject. This is a scientific approach ina siya. Yes. That is why may formula ina action by. Mhm. It explains why na adin ka makuha sa imo sorbihon sa bata, hindi nga tanan sorbihon mo pagambal mo sorbihon mo Mindanao. Mindanao. Ang kwaon mo tanan nga 2,400. Mhm. Kuan ina siya, ginatawag ina random survey, gakwa ka sa Luzon, gakwa ka sa Visayas, gakwa ka man sa Mindanao. Kag ina siya tanan nga mga data ginagather ina kag gina-apply ang formula sa nagtuon parte sang survey. Mhm. Hindi ni action by may ginatawag statistics nga subject sa UP mo. Aha. Di gina-eskwelahan ina siya 4 years sinada. In Grabe, fact, no? ang aton gani na ang amon valedictorian sa Bacolod City High School, no, si Mrs. Bersales, nangin statistician na siya, Mhm. kag sangin pamangkot ko siya, kung bala nga ang 2,400 lang imo respondents, pwede ina siya. And their answer was yes. Sila niya, actually, Attorney Ortiz, bisan pa gani 1,200, 1,500, pwede na ya. Tungod may formula na sila nga gina-apply. Hindi na ya lawlaw nga ang katuos na grade 1 or high school o college nga ordinaryo. Natun-an ina ang ginatawag statistics. Otherwise, kung hindi wala ni credible ang SWS survey, kag ang polls siya, nga ang mga dalagko nga kompanya like ABS-CBN, ang GMA, ang dalagko nga mga network nga gina-quote ini na survey. Correct. The answer is, ini mga dalagko nga mga kompanya nagapatis ang survey. Mhm. And that explains why nga bisan subong, bisan si Leni Robredo, na panghangkat na isa kay BBM magdebate. It's because kapalo ang grupo ang kampo ni Leni Robredo nang away sini between sa duha na lang sa ila. Aha. It's not anymore nga si Isko Moreno ara pada. Wala na actually in reality. Kag sa subong, subay makita mo nga bisan ang simbahan ng Katoliko, subong nga semana naguluwa na sila. Because very crucial ni subong ang remaining 7 days. Kinanglan ma-pick up gidiya si Leni Robredo to the point nga ang survey na dapat ang gap niya between Marcos and Leni must be manarrow down niya. Meaning ang wide gap kinanglan manarrow down kay kung ninali mag 10 to 15% lang ang final survey. Sa gyapon may chance gyapon nga maglaga si Leni Robredo. Aha. Ina siya na panghangkat ni Leni Robredo is already an admission na ang away nila is between Bongbong Marcos and Leni Robredo. Kag mamangkot ka nga ang manghangkat gid si Vice Leni against Marcos. Why naman siya nangangkat against kay Isko Moreno or against kay Ping Lacson? So, the message is clear. No? The message is clear na ang kampo ni Leni Robredo, ang isa na naka-hope is na ang turning point sini base pa lang sa debate na dira mapakita na nga layo kayo si Bongbong Marcos sa debate. Mental wise,
makita nga may mental capacity si Leni Robredo against Marcos. But the problem is, ang kampo ni Bongbong Marcos has already decided not to participate in any debate. Because the logic there is, abansin ako, ma-intrap ako sa debate, mag-sulit pa ng paya karon. Iniya nga ako ning abansi sa iya, this is already a comfortable margin. Why should I risk in debating with the Vice President? Kasi palang magtityok ng paya. So nagapaniguro na ang kampo ni BBM na hindi gin magdebate because nakita nila kag nagapati sila sa survey, Action Bright, na reliable ining survey. It appears nga abansi hindi lang kay 10% or 15%. Yes, It's more than that. Meaning na ang grupo ni Leni Robredo must take an extra mile. And that extra mile is to hangtaton si Bongbong Marcos nga magdebate ta, or if not, subong makita mo ha, Action Bright, subong namin nga simana ang simbahan, mga kaparian sa isa ka lugar, 84 to ka mga pare nagmanifesta. Balikanta si Attorney Ortiz Magaksyon na utod. Action Firing Line. Sa aton sa niyang pagpanganaga na 7:36 na Action Radio of Philippine Standard Time mga kaksyon. Dito kita sa 84 ka kaparian ato, no? Nga naggwa na. Hambal ni Attorney Ortiz mga kaksyon. Ano ayhan ang ila sila nga paggwa diri? Action Firing Line. Pero Timothy, amo na, Attorney. yes, balik Attorney sa pare kita Attorney. Go ahead Attorney. Okay. Action Bright, subong nga simana makita mo lain ang dynamics subong. For the first time, bisan ang mga kaparian naton, ang simbahan Katoliko, bisan magwali sa sulod simbahan, no? Nagapabutyag na gid sang ilang balatyagon. Nga di all want, no, ang mga kaparian to inform sang mga nagasimba dira nga ang itindog sa simbahan Katoliko is dapat ugdanta sila ni. So amo na, no? In the past medyo gakwan pa, pabati-bati lang. Subong yan, nagklaro na gid Action Bright. Ang mensahe sina is na basi pa lang na narrow down, meaning magamay na lang ang gap pala sang diferensya base na liwat sa survey ang abansi ni BBM against sa kay Leni Robredo. That is why bisan ang Muslim group dito sa Mindanao nagpahayag man sa ila tindog, ang mga dalagpo nga mga universities, schools in Manila and other schools all throughout the country nagpagwa na sang ilang statement nga they are for Leni. Maybe hindi ni siya matawag nga disparate attempt, kundi nga ini siya dako gid nga tsansa nga makapaligwat man sang panguna-una sa mga botante because ang simbahan Katoliko kung sila naging magwaya di dako ini nga influence Action Bright, no? Timambal man ang simbahan Katoliko niya nagwa man gani iban nga mga simbahan man, niya Iglesia ni Cristo nagpahayag man, Skibuloy nagpahayag man, ang iban nga mga simbahan nagapahayag man sila, why not we na mga Katoliko yan, hindi gali ako hindi ka pahayag. Despite the separation of church and state under the Constitution, just the same, ang simbahan Katoliko is concerned about our future. Correct. And ang ilada nga tindog nga nagapati sila nga ang pungsod Pilipinas delikado kung si BBM ang ibutang. Kaya ang ilang ginapatihan nga kinalaton naton ay isa ka credible nga isa ka babae nga honest kag magadalagid sang tingog sa mga ginapatihan nila makapaayo sa aton pungsod Pilipinas because nakita na sang iban na medyo namansahan ang ngalan ni Bongbong Marcos because of his father. Secondly, because of the non-payment of the income tax returns, no? Kag finally, may ara pa gid subong nga mga issue naman sa iya sa chimpo politika nagagwa na, pero kung hindi chimpo politika, even when he ran for senator, kag when he ran for congressman, ini nga mga issues on non-payment of taxes, wala man inigwa, subong na lang nagpapili siya presidente. So kada kampo Action Bright, may dynamics man sila. Kag sa subong, this is the first time in the history of our elections nga purte politicized ang mga
ang Forte. ang pungsod Pilipinas. Mhm. Tanan basta yung mga utod, wala nagapalaryo ang ila tindog. Yes. This is the first time ako ya sa lawyer and at the same time as a citizen of our country Mhm. nakakita sa pag-politicize sang halos tanan, no? Mhm. First time ini nga natabo nga amo ni ka init gid sang pamulitika. Mhm. Despite the fact na kung tanawon mo gid ibase mo action by sa survey, layo abi ang gap nila ni Leni Robredo. Layo In fact, gid. Mhm. tingbon mo pa si Ping Lacson, idugang mo pa si Isko Moreno, idugang mo pa si Abilia, Mhm. si Nograles, si Mang Dato, kag Ivan Pagida, kag si Leone, Mhm. tingbon mo pa sila hindi gyapon kalagas. That is why ang kampo sang iban nagasiling na lang, niya hindi na yung mapatihan ang survey. So Aha. only time can tell. Only the election can tell kung bala ini nga survey na pagwa subong action Yes. by Mhm. matuod o kin hindi. Mhm. So mabalaan mo lang matuod sa resulta sang eleksyon. Kaya tanawon ta amo nang hambal sang iban. Mhm. So sila nga i-force mo sa ila ang resulta sang eleksyon. Of course, ang kampo ni Leni Robredo, Isko Moreno, kaniping Lacson, hindi sila magbaton nga survey. Mhm. Because bisan din sila magkanto sa pungsod Pilipinas, maayo man ang ilang pag ano sa ila. May nag-accuse, may nagahalok man, kaya manipakyaw, hindi siya magkanto. Ang tanan mo, welcome man sa iya. Mhm. But all this, ina siya, indicators lang ya sa isa ka presidential candidate na nagbisita sa isa ka lugar. Whereas ang survey nga ginatawag is an impartial institution Mhm. unless nga may ginbayaran ni sila Ah. ang SWS kag inaya mambalta. Mhm. But time can tell ang sa iba si mo ya sa naliligad. Daw wala pagin man mamansahan ini ang duha ka naga-survey. Mhm. Ang ini ang SWS kag Pulse Asia. Action Bray. Okay, ang ginamention mga SWS, ang Pulse Asia may Publicos pa nga iban kag Okta Research. The same ang result action ay Attorney Ortiz mo, Bongbong Marcos gid yan nagapanguna. Sining apat no subong ka mga survey firm attorney. Mhm. Actually, ang Okta Research, why nagani ko nagabase sina ang isa pagida kabag ulang magtuhaw Publicos, at ang giri. Mm. Why na ko sinagatanaw kasi ang 2019 lang sila nagtuhaw. Yes. Actually, Action By. In fact, in Okta Research, hindi lang niya kay political ni survey sini. Mhm. Pati ang mga COVID, amo niya organize siya para sa COVID. Mhm. Pero nag-intra sa politika. That's why na ko nagatanaw sa Okta, kang iban pagin nga mga surveyors. Diri lang tayo sa SWS, o siya. Kaya mo ang mas credible yung nagapang survey. Action Aha. Bray. Okay, sa ginmention mo kay inangati amo na ang mga distansya abi kung isa medyo patas daw mo nagakatabo gid sa panahon sang eleksyon ti subong layo gid katama si Madam Leni, so ang chances maayaw-ayawan gid siya attorney kung ibase ta gid sa survey nga ini. Actually, Action Bray, hindi kin magdula paglaom si Leni, Vice Leni. Aha. Kay balo ka, may mga imposible. Kung kaisa mo, may milagro, may imposible na correct, nakakatabo. Mhm. Look what happened dito sa Amerika. Mhm. If you will recall, sa una, ang presidente sa una, si Harry Truman, kag si Dewey, no? Si George Dewey. Mhm. Kundi Dewey nagpapili, no? Do kalayo-layo gid si Harry Truman. Ini si Harry Truman, amo ni siya ang nagbulos bala ka sa kay Franklin Delano Roosevelt kaya napatay siya. So nagpapili presidente. You know what happened sa Amerika? Sigurado na yung madaog si Dewey. Meaning, pustahan mo pa sobra sa pilo, madaog na si Dewey. That is why, ang pinakadako na newspaper firm dito, just like Inquirer, Mhm. kung diri sa Pilipinas, ang ginatawag na Chicago Tribune, no? Aha. Nagpagwa, sang hapon pa lang pag-eleksyon, nagpagwa na sila sa newspaper nila, kay agod pagkaaga mo ning basahon. You know what was the caption or title dito sa ilang periodiko? Mhm. Dewey defeats Truman. Mm. Amo na ang ilang ang title nila. Oh. Pitiksintas, hindi gali si Dewey daw si Truman. Oh. That is why, who knows, no? Why ka makabalo kung ano gid ang matabo sini because ang dynamics ng simbahan Katoliko, Aha. hindi mo na siya pag-underestimate, no? Kasi ibala magabal si Bongbong Marcos nga dako na bansiya daw kasubo sa istorya sang kuniho kag sang bao. Nga kalayo ang siya kay hinay man to sang bao man. O sin sang kuniho niya tulog-tulog tadi anay kidaw kalayo gid. Pitiksintas by the time nga mabuklat siya, nalapawan na sa iya sang bao aran na sa finishing line. Yes, correct. Kay lapit na sa inangan, nagtulog-tulog siya, nakikahinay gid sang bao.
hasta natulugan siya, nauna pang bao sa iya. Mhm. That's why hindi Kumpiyansa. ang kampo ni Leni Robredo because Aha. subong nagagilios na tanan. Mhm. Anytime a miracle or maybe may ginatawag nga turning point, makibot ka lang, Mhm. mabansin na si Leni, why takabalo action by. Yes. Pero take 7 days na lang. Aha. Sa nasiling ka na, balantayan ini. Kag only the result of election Mhm. can confirm kung bala sala ang survey o kung gusto, kulaton ta sa May 9. Action by. Yes. With that, attorney, salamat gid sa imo sining nga pag-share sa imo knowledge tonight diri sa aton nga pagpangalagad. Mayong gabi, attorney, mabuhay ka, attorney. Mayong gabi sa tanan. Salamat, Sid. Action firing line. Si attorney